Kagabilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Setyembre 23, 2021. Ang inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone na nag-apekto karon sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa ITCC. Mahuyang tugtog kasarangan nga huyop sang hangin na mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw nagbutla kay na las 5:33 ang aga, magatulod naman las 5:40 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tudtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. May pangalan ko. Okay na? Ina? Okay na? Sige. Good morning, liwat mga ka-aksyon, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Kay Ma'am Luing Melo, still watching ko na. Thank you so much. Kay Sir Ray Baryoga, good morning. Kay Francis Norcio, good morning man of course. Norcio? Oo. Kay Raymond Legaspi Pineda, greeting ako no sa pamilya Marina, nag-monitor sila sa La Carlota. Maria Teresa Hafelenia and Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Ay, happy birthday, Reaction Boy. Kay Sir Quadernal Senior. Yes, okay, Sir Nanding Quadernal. Yes, 78. Pilan siya? 78. 78, wow! Bakod yapon na, no? Yes. Bakod yapon. Happy birthday, Sir Nanding Quadernal. Happy birthday to you. Perfect. Direkta sa karon on air, ha? Yes. Yes, good action boy. Sige. Kay Mario Bacaco Erad, good morning. Nagatanawan sila sa La Carlota City. Hamalamina, of course, may aga. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning. Good ko no sa taga-EFC. Of course, via Jonathan. Athea Kimeriman, good morning man sa liwat. Okay? Follow mo Action Boy. Tsaka Alex Montesa, mga agadra. Perfect. Jacqueline Makawile, good morning liwat ko no sa Action Radio. Listening again. Still watching, gali. Still watching si Jacqueline Makawile. Kaga sakay ang iba naman bala, si Dennis Richard Timor Roma. Ang iba naman. Nakalain pala sa ang iba naman pala. Oo. Si Muabe. Kay Cesc Valdez, good morning one, watching from Bago City. Ang, daway, ang Arizona, gali kita ko kapon sa tanaw ko sa Netflix bala. Ang Arizona, gali daw Grand Canyon State. Daw mo na siya. Yes, Grand Canyon. Ano na nga, anong yung tanaw mo? Kwanto daw Last Laugh? Last Love. Series or movie? Yeah, movie. A movie. Why kumain tanaw sa mong series kay parang Nakapoy. nakapoy. Basibla kung makakuan ko. Malingaw naman. Kasi di ba nakabitin kung i-taton, Action Boy na. Sila hindi, Bea Jonathan, I love you, Mary Joy Fuentebella. Wow, sana all. Anong sala mo? Masala ni Guro Matsagan. Pare, anong sala mo, pare? May sala ini si Jonathan nga sa study sa public bala ano? May sala Guro, may sala. May ara, Goro. May ano mo, may public apology. I love you means sorry. Oo. Pero kung ano ay love doesn't mean to say you're sorry. Ha? Love doesn't mean to say you're sorry. Amo na. Ano lang galing yun? Hindi ka na, It means... Mas na love yun, hindi ka mag-sorry kung ano. Okay. Sige. May kanta na bro nga muna bro, no? Ano muna, isa sa ginatanaw ko magabi ng pelikula mo na nga, daw love story, bala nga, udugay na siya, bago lang laging pagwa. Galing kayo daw ka, depressing na pelikula. Tunto nga, Bia Jonathan. I love you, Mami Ems Aboso. Tunto ka karon. Si Remia Garcia, good morning man. Sa kay Regeline Lindayaw. Muna siya, tsakto ko na. Oo, tsakto ka gid eh. Sa kay... Ma'am Ana Sinoro, good morning. Good morning. Oo.
Naga-message di siya sa akon. Sorry mama kung hindi ko ka-reply kay Dokwan. Medyo sako pa. Sako. Sakay Pwede na Ma'am yan, Van gamay dyan Mayo. Ha? Pwede na yan, gamay. Na siya, ari siguro. Ako okay lang man. Ha? Ako okay lang man. Ang ano? Nano naman ang dulunggan wala ari lang di ka ginapabutong mugid pababaw ha. Di kay kasakit. Ano ganina kagutok. Kagutok pa. Ay Aran sakto na. nagamay ang face mask. Oo. Perfect. Hindi man. Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo. Oy, si migo ko, Eric Loretizo is also watching. Good morning sa imo, migo. No? George Gargasiran, si Eden is sumupod ta, no? Sige, standby tanay sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagapangabay ang sangguniang panlunsod sa Bacolod sa Department of Trade and Industry nga istrikto nga i-monitor ang pagbaligya, pagbakal kag disposal sang medical oxygen sa syudad sang Bacolod. Ini ang base man sa resolusyon ni author ni Councilor Renesito Novero nga unanimous nga inaprubahan sang konseho sa virtual session kahapon sang hapon. Suno kay Novero, nga ginpamalo siya ni City Administrator kag Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang angot sa ginaligar pagbakal sa madamo nga oxygen tank sa syudad kay liwat nga ginabaligya sa gwa sa Bacolod. Una na ang ibahag ni Novero sa interview sa Aksyon Radio nga dapat magbakal lamang sa medical oxygen base sa kinahanglanon kag hindi sobra-sobra. Ginakabalakan ni Novero posible ma-deplete o kung maubos ang medical oxygen sa syudad kag posible magresulta sa problema nga hoarding. Ginmando naman ni Mayor Neil Lizares ang pag-implementar sa skeletal workforce sa City Hall sa Talisay, Negros Occidental umpisa subong ukon kahapon nga adlaw Setyembre 22 bilang pangaman agon mapunggan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Sunod kay Lizares, ini magalawig tubtub Huwebes Setyembre 23 samtang sa Setyembre 24 ipaidalom naman sa lockdown ang Talisay City Hall agud hatagan sang kahigayunan nga mapatigan ang lapnagon nga disinfection sa sulod kag sa palibot sini. Nagligan nga Miyerkules ginanunsyo ni Lizares nga isa siya sa mga positibo sa COVID-19. Base naman sa Setyembre 21 nga datos ng City Health Office, ang Talisay ang may 220 ka mga COVID-19 active cases kag 60 ka mga COVID-19 patients ang napatay. Nagapati naman si Bago City Mayor Nicolas Yulo nga luyag lamang pakalainon sang pila ka mga persona kung grupo ang iya administrasyon sa ginhimo nga pag-post ang picture kag imbitasyon angot sa konsyerto sa Bantayan Park sa siyudad sang Bago. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni Yulo nga wala sang kamatuoran ang ginpost sa nagpakilala nga Bago City Daily Bulletin nagligad nga Setyembre 20 nga nagapang-agda sa ginatawag nga social distancing live band sa Bantayan Park. Ginklaro sang alkalde nga madugay na ang picture nga ginpost sa official Facebook page sang syudad nga The City Bridge. Bago City Newsletter nga nagapakita sang entablado nga ginpahamtang sa Bantayan Park. Suno kay Yulo, may nagaparang nga construction sa sining lugar kabahin sa ikaduha nga phase sang ginapatukod nga Bantayan Boulevard. Duda ang alkalde nga posible kahimuan ini sa mga nagakontra sa administrasyon bangod sa pag-umpisa na sang political season. Yeah, for the year of fake news na siya. Kaya patulod na ta sa political season mo, yara ginaya nga tao, yung mangguba si mo ya. Like it or not, amo nang ambal sa English nga, you don't have to be onion skin. Take it in stride Political season mo. Ang kabahin sang pahayag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo. Ginkumpirma naman ni Silay City Mayor Mark Goles nga nagpositibo siya sa COVID-19 sa statement. Ginpasiguro sa alkalde nga nagbatsyag lamang siya sang mild nga sintomas ng virus kag fully vaccinated na ini kontra COVID-19. Nasaad man sa statement sa alkalde ang pag-inganyo sa mga Silay Nons nga magpabakuna na kag hindi magkumpiyansa sa tanan nga oras.
Sa mga dunga pa natin nga balita lokal, naghimo na sa aksyon ang Energy Regulatory Commission sa reklamo sa mga electric cooperatives kag konsumidor sa Negros kag Panay sa mataas nga balayran sa kuryente bangod sa naguba nga Cebu Negros Submarine Cable sa National Grid Corporation of the Philippines. Ang ginpahayag ni ERC Chairperson kag CEO Agnes Divanadera nga ang pagkaguba sang submarine cable ang hindi himo sa mga konsumidor kundi sang pagpatumbaya kag ang responsable ang dapat mangin accountable diri. Sunod sa kay Divanadera, sa yes nga sulat kay Philippine Electricity Spot Market Corporation President Leonido Pulido III nga napitsahan September 20, ang congestion charges kay iban pa nga mga attributable sa sining insidente dapat nga hindi pag-ipasaw kung isukot sa mga konsumidor. Ang mas mahal nga balayran sa kuryente ang naka-influensya sa mataas nga line rental amounts bangod man sang congestion. Bangod sini ang koleksyon sa duha ka bulan nga congestion kag related charges iga-refund ini sa mga konsumidor nga hindi magsobra sa duha ka bulan suno pa sa mando sang ERC. Sa katapusan nga balita lokal, nakalusot naman sa second reading sa Sangguniang Panglusod sa Bacolod ang ginaduso nga ordinansa nga ideklarar nga i-identify nga propiedad bilang protected area. Ang proposed ordinance ang gin-author ni Councilor Carl Lopez, Chairperson Committee on Environment. Sunod sa konsehal, ginaduso ang ining ordinansa base man sa natabo nga ginaligar illegal nga pagtapas sa mga bakaw kag illegal reclamation sa bahin sa barangay Sumuag kag barangay Pahanukoya. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Lopez nga sa idalom sang ordinansa mayara sang komitiba nga gintugyanan nga ma-identify sang lugar nga protected area. Ginpatag sang konsehal sa tion nga madeklarar ang lugar nga protected area, ginadilian ang pabutang sa mga establishmento o kung anuman nga aktibidad sa lugar nga nagatuyo nga mapang-apinan ang palibot kag malikawan ang environmental degradation. Sa tion nga mga aprubahan na ordinansa ang magalapas ang mga tubang sa penalidad nga hindi magdubo sa 5,000 ka pesos kag pagkapreso nga hindi maglawig sang isa ka tuig. Pagsuksok sang face shield hindi na required sa pagwa sa puluyan. Samtang pila ka mga persona ang gindakop bangod sang overpriced nga pagbaligya o kung gindakop bangod sang overpriced nga pagbaligya sang tusilizumab. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distance. Sa kay Robert Roma, of course, good morning dra. Kay Mila Milyara Sapul. Sa Purok Sunflower, good morning. Kay sa Ma'am Van Meo, let's go swimming. Kuno. Swimming. Swimming. Talay kabay pa madaog ka sa swimming. Kabay pa ikaw ang mag-first place. True. Or mag-champion. Kanamit, no? Ano na? Nag-order ka naman? Wala Awa. Gita na tanaw lang ko wala ko gahulat ko gani nga may mahambal lang nga go na sa order kaya ako lang mabayad. Good morning kuno ni Ma'am Van kay Renz Duran. Yeah, hi Renz Duran. Ay perfect. Maninay na dugay-dugay. Sa kay George Gargasiran. Solama Barnatsa sa Handumanan, especially kuno sa nanay niya, sa Warika Bacolod. Sa Warika Bacolod. Perfect. Ginoy si Sir. Binong si Tenta is also watching, no? Yes. Good morning kuno kay Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, kag kay Sir Ariel Artillero, kag mga taga 2nd NOC PMFC, kag tanan nga taga 24 ka barangay sang Bago City. Grabe ba? Doon mo pa ba pili si Binong si Tenta? Doon mo pili sa ba? Sa 24 barangay sang Bago City. Yes. Kay Wensky Lee Morales, kay Abi, kay Natnat, kag kay August. Good morning, dra. Diding Alhuamiento. Kay Helen Ilverio Lasio, watching from Linaon, Kawayan. Kawayan. Torta nga lobo-lobo. Fried limb. Perfect. Kay ihada ko Maria Rivera Murayama. Good morning sa imo. Ohio gozaimasu. Sa Japan. Correct. Good morning man sa kay Maninay. Kay Marjun, kag kay Anthony Rivera. Kag sa kay Michiko. Kaya kay Maninay, Eleanor Fukuda. Good morning. Good morning. Kay Sir Phil Alunsagay. Thank you so much for watching and listening. Yan na pamatian niya malana. Milagros Cesar Alit. Good morning sa imo, Mil. Kay Miss Jinky de Alagdon. Good morning, man. Helen Elverio Lasio, of course. Sakay, sakto kita sa aton nga panagupnop ka kuan bala ng analysis. Assessment. Assessment naton
Hehehe, hindi biya Jonathan, may sala. May sala, gid. Na, amo na. Pasaway Raise your pa white more. flag. Ha? Raise your white flag. Kung ngita ka sa puti nga panyo, bla Jonathan, butang mo sa punta, bla sa bayabas na. Oo. Nga kahoy, bla. Lipak ah. Lipak ng bayabas, gid. Mama mo ka na. Tapos yung mamo mo na, kagyatag mo siya, kaya mo nang ihano siya sa imo. Oo, sakto ba? Tao? Pili ka sa medyo nipis la. Ay, hindi ka lang nipis. Kaya mas nipis ka. Kuhan pagid mo. Nga labhag. Oo, labhag pagid na. Kuhan ni amo na yatag mo, para nga hindi na mabudlayan si Mary Joy magpangita sa ihano sa imo. Oo. Now, makuha na siya mo, makuha pa na siya, matouch na siya nga ahay. Aha. Yun siya pag provide sa inog lampos. So, yung bakol ko siya. Sadya sa ilan. No? Sige lang nga, wala na sadya. Wala na. Nelny Realista, good morning dira sa imo. Uy, nagapamati siya sa dalong. Sa balay siya nila. Sa dalong, iya pa nila balay. Ganun. Kay Nick Alit the third. Morning, Lolly Alit. Lolly. Good morning man kay Ma'am Jean Oisiser and of course Ma'am Jean Hesolgon dira sa Bev's Mango Stand sa Valladolid. Thank you so much. Adeline Agabon watching from Caloocan City. Magandang umaga sa iyo. Lala Banderas kadalom sang pagpanagupnop ba? Ano? Kadalom ko no sang pagpanagupnop. Sino gambal? Si Lala Banderas. Sa piyak. Kadalom ko no. Lala mo si Lala Banderas? Oh, yes. Arin siya magulang. Rada siya. May gindulong na siya. So, May gindulong sa sako. No? Ay, perfect. Abi ko, subre. Oo. Alam, Abi ko, subre. Idol ko ginayang ang kadlaw ni Miss Lala. Oo, pero din. Doka, ano pala? Magkadlaw na siya daw, kadamog siya kwartabla. Oo. Alam, kita yung ano ko yung magkadlaw? Doga pa kayo kwarta eh. Sakto agad. Ako na kalidot. Tason mo lahat, balita special na mga different kinds of laughs. Perfect. Kita ka mo idea. Very good. Dali Hilera. Ano nisa ni Kuan man? Dali Yasa kag ni Sheila Hilera. Sige ay. Sa family ni Ma'am Van, dito sa Auckland, New Zealand. Good morning sa inyo, no? Yes. Sige, standby na sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31 sa detalye na sang mga balita national.
Ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte paagi sa iyang Talk to the People nga na-required na lang ang pagsuksok sang face shield sa 3 C's so kung closed, crowded, kag close contact areas, kaangay sang closed facility, hospital, kag crowded room. Sunod kay Duterte, required na lamang ang face shield sa 3 C's nga mo ang closed, crowded, kag close contact areas, kaangay sang hospital. Duga pa ni Duterte, effective immediately ang implementasyon sini. Madumdumani sa kapagtuon sa tuig 2014 sa National Institute for Occupational Safety and Health sa US ang nakadiskubre ang face shield ang makapanubo sang tubtub 96% sa inhalation exposure, rason nga ang nagamit sini ang may mas manubo nga tsansa nga matapikan sang virus. Ginpahag naman sa FDA nga may pila na ka mga persona ang gindakop bungod sa ginaliga overpriced nga pagbaligya sang tocilizumab, ang drug nga ginahatag sa mga severe COVID-19 patients. Suno kay Food and Drug Administration Chief Eric Domingo, mayara na sa nadagpan paagi sa buy-bust operations hindi lamang sa Luzon kundi lagip man sa Visayas kag Mindanao. Nagpasiguro si Domingo nga padanang ila sini nga operasyon. Nanawagan si Domingo sa publiko nga likawan ang pagbakal sang drug nga makaduluda nga sources bangod posible ini ang peke o kung substandard nga posible maglala pa ang kondisyon sa pasyente. Base naman sa Department of Circulars sa DOH, ang 80 mg tubtub 4 mm vial sang tocilizumab ang pwede mabaligya sa balor nga 7,867 tubtub 8,303. Ginaduso naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga maumpisahan na ang pagbakuna kontra COVID-19 sa mga menor de edad 12 anyos tubtub 17 anyos sa tunga-tunga sa bulan sang Oktubre. Sunod kay Galvez, ang Pilipinas ang mayaras ng stock nga 23.75 milyones ka vaccines kaya ginapaabot nga may maabot mga 20 milyones ka bakuna sa unang kasemana sa bulan sa Oktubre. Madumduman, Septyembre 19, ang ginaprubahan nga bakunahan na kontra COVID-19 ang mga menor de edad. Ginapahanumdum naman sa Food and Drug Administration sa publiko nga wala pa sang nasal spray nga makapabilin nga matinlong ilong kag hindi man ini makapugong sa COVID-19 infection. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, may ginatunan nga mga nasal spray vaccines patong sa COVID-19 apang inigin pa idalon pa sa clinical trial kag hindi pa pwede mausar sang kada individual. Nagpago ang FDA sang paandam angon sa nasal spray sa Setyembre 10 kag ginpahayag nga nagaserbe lamang ini bilang mechanical barrier sa mga particulates apang hindi isa ka preventive measure batok naman sa virus. Nagwa naman sa records ng Department of Health nga manubo ang kadamuon sang napatay tungod sa COVID-19 sa unang 9 ka bulan sang 2021 sa piyak sang 3 ka pilo nga pagsaka sa kaso bangod sa presensya sang mas makalaraton nga mga variants sang coronavirus. Sunod sa DOH, ang case fatality rate yara sa 1.47% ikumpara sa 2.47% sang 2020. Ang Pilipinas na naka-record sang 472,205 ka kaso sa katapusan sang 2020, ikumparar sa 1,929,711 ka kaso, halin Enero 1 tubtob Setyembre 21 tuig 2021, ukon may 309% ka pagsaka. Ang National Capital Region nga may mataas nga kaso sang virus sa 2021, amo naman ang may manubo nga case fatality rate nga yara sa mas manubo sa 1%. Sa katapusan nga balita national, nagplastar si Presidente Rodrigo Duterte sa pila ka kondisyon para sa iya pagpapili bilang Vice Presidente sa 2022 nga eleksyon. Sa isa ka closed-door meeting sa Malacanang sa Domingo, ginpahayag ni Duterte nga magapabilin lang siya bilang Vice Presidente kung hindi magapapili nga bata nga si Davao City Mayor bilang Presidente sa tuig 2021. Sunod sa isa ka masaligan nga source, ang kondisyon nga ini ang nagapabilin sa piyak sang pagbato ni Duterte sa nominasyon sang PDP laban nga mangin kandidato sa pagka-VP sa mabot nga eleksyon. Apang sang uligin pahag sang presidente nga bisan hindi pagpapili si Sara bilang presidente, hindi man siya magpapili sa pagka-vice presidente kung magkandidato si Majority Floor Leader Martin Romualdez bilang vice presidente. Yara man sa nasamit nga meeting sa Day Romualdez, Speaker Lord Alan Velasco kag Deputy Speaker Rodante Marcoleta. Ang atong dugang mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Constipated ka bala? Nabudlayan sa... Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan.
Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saysay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat gid sa pagserbisyo. Okay, isa din nga kita to, Dampe, na matandaan mo. Dali lang kayo may na-transaction pa ko. Eh, kasi Aksyon Dorel, oh. Aray na, tapos na. Ate, ikaw siya magpadala sa akon, tapos na. Eh, tama na. Sige lang bala. Ate, sige, i-greet mo na dang mga kontada. Oo. Kasadya di si Ila sa EFC niya. Wala pa ko tayo mag-backgrade. Anyways, good morning kay Sir Melily Oligo, nagatanaw pa. Riaglo Ornaldi Mehay. Good morning, Aksyon Radyo Bacolod, watching from Hong Kong. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, keep safe always and God bless us all and more power sa ARB. Kay Andrea Welar, good morning man. God bless to us all. Ay, God bless to all of us. May mo storya. Stay safe and healthy always. Salamat, Gid. Kay Hil Javier, top fan. Thank you so much. Keep safe ko na and God bless us all from Indonesia with love and shine. Grabe na may shine pag idya.
Ma'am Ana Sinoro, ara sa Indonesia. gyapon. Ha? Indonesia. Yes. Sige. Oo. Kay dira sa Alagan Radio, dira sa Hinubaan, and of course, sa pinakagwapo nga SB dira sa Hinubaan, Councilor Jason Tupas. Good morning. Siya na? Yes. Si Daprilikya siya mo man? Pamana konsehal man na no? Sa Hinubaan. Oo. Si si dugay si Kapitana ni sa Sino? Melchor Rombines. Dugay Good kapitana na. morning. Dugay ged or buwas guro no or dugay. Dugay pa duwa ka dugay mo so dugay pa na. Abi ko dugay dayo. Hindi. Dumakol ba man tong ang kapitan. Ang kapitan ko sa ginakagawadan ni. Kagawadan. Hindi mo. Sige sa sino to man? Yes, sige. Kaya May Merced, no? Ikuan ko nga daan bala sa Facebook ang iyang kuano. Kay may kuan sila mo may may lubong. Sino? Sa pamilya Balceda, no? Kag Abilida sa Kalumangan, Bago City. Na napabalo nga subong adlaw lubong sang ila paryente nga si George Gamay Balceda, subong adlaw. Sige, karon ilawag na nakaray kon na karon na. Sige, sa on air natin. Yes, sige. Kag anong ginagamo sang ginagamo? Anong ginagamo nila sa Ano bata na ni EFC? istoryahan din nila Ay nadula nga ako nga kuan. Ano na stara nila? Na may contest sila ila yan. Uy, sige, magpudag-pudag gid kami. Ano man? May contest gano'n sila saot-saot. Uy, niyo? Abay, Team Boys in Action. Tanawa mo lang. Team Boys in Action. Dennis Richard Tiboro, Michael Jun Season, Bia Jonathan, Ray Baryoga, kag Boy Duran. Munggar! Ako yung mamalabag ko niya. Latawa ba lang ang Team Beautiful Girls, si Ems Aboso, si Eden Aboso, kasi Dorel Kabato. Ano lang ba? Ay, ano na yahin niyo man? Hindi kompleto Ma'am, ba sila karong waslik po din, kaya duwagi ka abuso, diyo. Waslik po, di mo taga-aksyon pa na ako. Ano? Pero Wala kung tayo sa Team Boys, mano kami, no? Team Boys in Action. Mano kami, no? But niya? Ikaw giding leader. Alaban, eh. Ikaw giding Ako yung trainer nila. Mentor lang. Mentor lang. Ang trainer, nung masaot ka muna karon. Kung mentor, tuluan mo sila sa tanan ng mga katuntuhan kung paano nila malusutan. Malutsan. Nan. Paano kita makapangdaya? Makapangdaya. Yung ka-negative sa word, paano lang malutsan? Paano malutsan? Perfect. Tara, dahil si Dede na... Naamu ko na karon. Eme Esmeralda Dolido, kag Reynante Villafuerte. Good morning, man, from Himamaylan City. Sakaya... De lang kay grabe pamahon ni Dennis, Lito Daya. Bihon kag kwan. Kag? Ano ganing yelo? Ng Balenciana. Sino may birthday da? Kisa Action Boy, kung may Balenciana ka bihon, may birthday mo. Hindi siya pwede nga ordinary, mo lang siya. Pero sa kung isa sa amon, nagulpi lang na yung mambal si Renza nga. Gani no, spaghetti. Luto sa Balenciana. Iba talaga si Renz. Iba talaga si Renz Mayor. Renz Duran. Ma-order na siya mo na yung na makibot ka bla. Ano may birthday kita di? Ngayo ginana sa kuan maluto sa kuno. Okay. Perfect. Wala lang birthday Wala nga birthday. Just celebrating. Hindi ko kapag gusto ka lang sa kuan ba kami gani sa una, hindi kami kayo orange sa una kon. Hindi ka mo lanat. True orange kag skyflakes. Di ba, Action Boy? Ang maganda sa una niya. Sa inya na iya tayo mga skyflakes. Sa ako niya time niya. Sa amon niya Jollibee na iya. Sa amon niya saltin pa na iya. Saltin? Amo man na sa type sang kuan daw saltin, may saltin asang una mo. Ano na siya sabor? Crackers man. Amo man na siya. Pero saltin nga lang yun sa una mo niya. Nabtan ko pang yung Marie. Nabtan ko pa, Marie. Uli ko na siya. Sila na sa saltin, dungan-dungan. Okay. Ang nabtan kay Action Boy, Jollibee na yan. Ang Marie, mo na pwede man na sa ilanat. Pwede sila. Ano na? Hindi nakadlaw mo da. Hindi nakadlaw mo lang. Ano ni sinig ko ang kwan? Ang orange siguro, kwan ang true orange bla na, di ba?
True orange. True orange sa mga pwede ko kay tito vitamin C mo, no? Oo, mga siyang ginatawag. Mga lula, gina sa una. Bakit ito sa true orange wala? Parang... Ay, nang, daw ka init, man kay kwanaw, ka doon lanat, so, sus na, nung, bakit ito na true orange? True orange, marami sana akong makapangalan na wala royal, true orange yung tawag. Bisa pa pwede ko mga baklit on ay kuan ng paracetamol. Medical paracetamol. Kalay. Ano DM? Stand by. Aksyon Balita Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:46. Sa detalye na sa Balita International, ginanunsyo ni US President Joe Biden nga magabakalang US ang dugang 500 million doses ng Pfizer vaccines para idonar sa mga low-middle income nga mga pungsod sa bugos nga kalibutan bilang bulig sa away kontra COVID-19. Ining ikaduha na nga donasyon sa US kay mag-umpisa na sa pagpanagtag sa bulan sa Enero masunod nga tuig. Sunod kay Biden, wala lawot nga luyag niya protektahan ng mga Americans. Luyag man sila nga makabulig sa mga pungsod nga kulang ang ikasarang sa pagbakal sa bakuna. Ang nasamit nga bakuna ay panagtag paagi naman sa COVAX facility. Nagpamalabag naman ang pinakadakong business group sa pagkilala sa transport, telecommunications kag power generation industries bilang public utilities. Sunod kay Philippine Chamber of Commerce and sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, ila ginasuportahan nga buksan ang ining industriya para sa mga foreigners. Rason nga hindi sila magpasugod nga kilalahon ni bilang utilities. Sa idalom sa konstitusyon, makabing nga public utility ang isa ka negosyo kung 60% sang shares ang ginapanagiyahan sa isa ka Pinoy. Madumduman na isa ka senador na ang nagpaandam kung panugutan ng mga foreigners nga magpanagiya sang 100% nga shares sang telcos kag power firms, posible ni makaapekto sa sovereignty sang Pilipinas. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 39 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 23 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 47 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, nag-umpisa na sa pagpadala ng wedding invitations ng celebrity couple nga sanday Derek Ramsey kag Ellen Adarna. Nag-post si Adarna sa video sa ilang invitation kag ginbutang si caption nga ipadala na ini sa mga principal sponsors. Supod sa invitation ng bouquet of flowers kag isa sa nakabaton sa invitation amo si Dr. Vicky Bello nga nag-post man sa iya Instagram account. Madumduman, opisyal nga ginanunsyo sang duha nga magkarelasyon sila sa Pebrero 4 kag Marso 30 sang sila ang na-engaged. Wala pa ginanunsyo sa celebrity couple kung saan ugid ang ila sining nga kasal. Balita sa sports, nagapangabay sa dugang nga kwarto 150 milyones pesos nga budget para sa mga atleta ang Philippine Olympic Committee gikan sa General Appropriations Act para sa preparasyon kag partisipasyon sa mga atleta sa 19th Asian Games, Winter Olympics sa iban pa nga major competitions para sa 2022. Sunod kay POC President Abraham Bambol Tolentino, nagsumiter na isang letter request kay Senate President Vicente Soto III, paagi kay Senate Committee on Appropriations Chair Senator Sonny Angara, House Speaker Lord Alan Velasco, kag Philippine Sports Commission Chairman William Butch Ramirez. Balita Espesyal! Good morning, and happy Yes, Thursday! happy Thursday, everyone! And good morning! Yes! Kag sa mga Energy Fans Club dira. Nagaginamo. Sumo. Ginano ka mo naman. Isa kadako nga event. Isa ka dako Team Boys to bala. Team Boys Tapos Team in Beautiful action. Girls. Team Boys in action. Ako guli leaders na. Ikaw ang founder, ikaw ang leader, ikaw ang mentor, ikaw na tanan. Ako na tanan. Yes. So after naton after sina tanan mabalaan nyo na. Anong mabalaan? Tanan nila. Mabalaan nila, tanan nga mga katuntuhan, tanan nga mga palusot sa katuntuhan. Before anything else, Action Boy, greet ko na advance happy 59th birthday kay Ma'am Mercy Prudente para sa September 24 kuno. Good morning. Boss. Kay Kagawad Monica Prudente, and of course kay Lizelle and Michael sa barangay Nanunga Boys dira sa may Hinigaran. Kag happy birthday sa kay Sir Fernandine Nanding Quadernal Senior. Yes. Karon nga adlaw iya nga lawag mo pang edad, Hindi na. Okay, wala ka ang edad hindi makita mo.
Hindi makita Age sa is kwan just bala. a number. Age is just a mind over matter. Yes! Happy birthday to you! Happy birthday, Sir Nanding Quadernal Sr. Yes! Good morning, Manggali Action Boy, and happy listening, and halong-halong lang sa pagbiyahe, Corporal Julie and Riley, and of course, our very own, Lieutenant Abigail Donasco. Halong ka sa inyo sininga pagbiyahe. Ano siya nagadto? Secret. Ba't hindi nagpaalam? Ba't hindi Tagalog ka, get? Tingin mo Tagalam na. Sige, Tagalam na. Dapat gali nagpaalam siya sa'yo. Hindi galing bakit mo? Bakit hindi nagpaalam? Ang kuwan ko gali, dapat kuwambal. Ba't hindi ko alam? Ay, amo na? So, gali, pero dapat kung alam mo, dapat may pabaon ka na mo. Tingin mo kung hindi ko alam. So kung nagpaalam siya. May baon, kahit nagpaalam paano. siya at nagpaalam siya. May baon. May baon, Abi, kung diin ka mo subong balik ka mo dali. Kung diin ka mo subong balik ka mo dali, kaya may pabaon siya. Ay, pwede mo ko Gcash. Hindi, gusto ko personal. Kung ay, personal. Ang pabaon yung gali, prayers. Prayers. For safe driving, Blessing. halong-halong ka mo dira. Kung ba, sa Malakat, kuha ko sa pray over. Pwede ako kuno mo maninoy. Yes, of course. Oo, tanan na lang. Tanan na lang. Very Open tayo. Hambal ni Dennis, dayon si Dennis Richard Tibor Roma, hambali halong Ma'am Abigail Donasco. Inaya may kuha may lamod. May lamod nga kuha na may lamod. May damak nga. May HD. HD, Ano nga ng HD? Handom nga damak. Handom nga damak. Waya. Wala. Joke. May si Dennis. Ma-friendly ni si Dennis. Very, very... Hambal ni Mama, obvious kagidya. Obvious kagin naghalong Ma'am Abigail Donasco, tapos hambal niya, obvious kagidya. Hambal ni Kagawad Ams, Aboso. Sino obvious? Ikaw? Si Dennis. Okay, sige. Naman. Kay Attorney Doug Pandan. Good morning, Attorney Doug Pandan. Sige, sa kay amigo ko Nene Balvas. Good morning. Kay Marlene, si Marlene Malvas. Yes. Athena Alexandra, good morning man kay Jomar, no? Naunay naman ta sa live, Pero anyways, sa family Malvas, Perez, Aragon, kay Torre Franca, sa La Carlota, good morning sa inyo. Halin kay Lala Banderas. Perfect. Oo. Yes. Dali ka kay Dudes, ano yung basi malipatan? Di ba kay Dudes bala? Sige, amo nang balita special namon sa Bumaka Aksyon. Greetings. Dali lang gida. Dali, abala. Wait lang kay... Mainit ko karon hindi na lang. Get si Elma Pasukin, Sonia Diveso sa Purok Pasil, Michelle Avila Zone 10, Napoleon Lamayo sa Purok Everlasting Zone 11, Edensita Sail sa Purok Amor Zone 12, Tanan sa Talisay. Yes. Kay Emmy De La Raga, Purok Pasil sa Zone 5, Talisay, Jenny Anciano, good morning sa inyo, dra. Good morning, everyone. Kay Migo Taman Awin Torres, morning pre, kita sa Fukuda Machi, sa Malhinubaan. Kag sa pamilya gali ni Gamay Balseda, lubong niya subungan, napabalo lang kamo para nga sige, napabalo lang sa pamilya Balseda. Okay? Sige, go. Okay. Direct Action Boys, atin sininga balita special, mga buluato ni sa mga pasaway nga empleyado. Put a finger down kung nano ka, igo ka. Kung naigo ko, ano ko? Tigo ko lang yan. Sige. Kung ikaw naigo, tudlo ta ka. Tingay tudlo mo ko. Paano ka kabalo? Di ba lang ako na basta migo kaya? Ako na, dagdaganay. Ako na mo silingon. Dagdaganay, taka duwa. Sige. Una, Direction Boy. Nag-uwi ng company resources for personal use. Wala din siya. Sino naman? Ang mga pasaway balay, kita mo ang alcohol, tamay nakabutan na. Please don't bring me home. Don't bring me home. Oo. Ang sulod lang yan mo. Tiko ka sulod lang. Okay lang ako, no? Dalon mo, sulod lang, bilin lang. Kaya wala ta sulod lang, dasun mo. Tiko yung malang mo na kabutang. Please don't bring me home. Ang sulod lang. Sulod lang malang mo. Oo, klaro man na. Klaro man, good. Next Action Boy, wala nagasunod sa rules and regulations ng company. Yes. Hambalan ka na gid nga ang Tuesday uniform ta mo na imo yellow kay mo. Ano imo yaman. Hambalan na gid nga amo nang uniform. Neto taga kuan ka? Are, ikatatlo Action Boy. Ga-sick leave para makalagaw. Woo! Hands up, wala ko daya. Ang sick leave bala gina-monetize daan. So hindi pa tandog ang sick leave. Vacation leave para
makalagaw. Oo, wala ko din kay sayang sick leave mo ma-monetize. Mas importante si imo ya ang ma-monetize sa maglagaw. True, di ba? Kaya may vacation leave man mo nga i-sick leave mo gabi. Correct. Kaya pwede ka maka-quick unwind. Sa amon gani sa una sick leave ka vacation leave gina-monetize na yan. Wow. Sumong lang na iya nga daw gina-force leave ka bala? Vacation leave? May forced leave. So na yan, waya. Sick leave kag kwan ni monetize da. Ikaw yun wala ka, hamak mo. Si Lunes hasta Domingo, hari ka di mo yan. Kaya mag-isa kong gabi. Gani, no? Grabe, Hapon. Action Boy. Sa Sabado, sa hapon na rin ako di. Gani, no? Iba ka talaga. Iba talaga si Action Boy Duran. Ang next Action Boy, nagka-late bisan kapila na kabeses, makabaton sang memo. Oo. Kaya ko yan, kakalate lang ko, pero kumimo yan. Oo. So, sa mo na nga ginambal mo do, ginako mo gina. Yeah, oo, tiyan. Good. Let's be honest. Honest. Pero hindi ko yung kakalate yung kwan. Obvious man kung ma-late Action Boy mo. Obvious man. So, nang late tayo mga tag 2 minutes. So, oo. Si Jam, Jam na to, menu mo, Jam. Siling gapot siya. Ko yung kasabat sa tawag ko. Kapatawag ko, kasabat niya, ikaw galit to. Ko, ha? Kadugay na sa aton. Danay, way pa ko da sa imo nga. Way mo pa numero. Nya, way mo pa na-save ako numero. Nya, na-save ko, wala ko lang nangalanan. Ko, doon tuon pa ko na. Amo na. Doon ka nun pa ko, doon papatihon niya pa ko. Yan na-save ko, wala ko lang nabutangan ngalan. Bakod. Tiyan mo na mga palusot. Hindi dapat magsunod. Mga palusot, wala nga ang managpalusot, mapalusutan mo. True. Amo na mudlay. Pakanto ka pa lang, Jobs, kapilaran siya magbalik-balik. Hi, pants na siya malaw. Oo. Hi, Barbie. Sige, go. Ang last Action Boy, daso naman ang iban, naga-download kag naga-install sa mga applications nga hindi man kinanglan sa work. Gani no, actually dugay-dugay gani request ka nga pang pianasa na gani ang mga apps ko di nga daw hindi ko. Hindi ka do ara naman lang sa nga daan. Anong ara man may click ka naman guro sa Facebook para ma-download. May kita ko nga mga apps na gani ko ano naman di ko mo hindi mo ko nakabalo sa mga amo na yang mga. Amo gina basta ka edad ka na. Ako ya basta maka-text ako ka maka-call good na ko ya. Kaya maka-follow Facebook na dai maka-follow hindi maka-follow Facebook ka man Pag picture para maka-picture ka, para kung may birthday bala, maka-i-upload ka. I-upload ka mga picture ito malibog ang ulo. Sa ganda daw, sino na may birthday mo? Happy birthday sa kaya mo na pag-ako picture. 40 kami kanilo. Group picture. Namiya ko sa greatest ni Dorel Blau. Happy birthday na daw sa kung sino mo may birthday. Sa comment niya, sa iyong mga post. Sa post ko. Okay lang Action Boy kung mga happy birthday, pero kung resin. Tapos hintra mo ng lain na picture. Do ka wrong. Aparito sa amon to nga picture nga tatlo to nga. Hindi lang magkapatay to sa isa. Oo, kung hindi ka kilala. Kung hindi ka kilala, sino na sina? Siya di guro. Sige. Ay, nako. Okay? Sige. So, inyong ipamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, upod ka Aksyon Art Hupon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon.